Hello mga kaabyanan. Ang rason nga naa nagkuha ko sa inyong video mga abyan tungod nga na ako'y gusto pagdalon sa inyo nga gamay nga mensahe nga makabulig pag papakod sa aton relasyon dira sa Ginoo. Ini nga istorya ilogay dalon sa inyo tungod ini nga kung aton basahon ang Biblia mga kaabyanan, si Jacob isa niya sa kabutigon, si Noe palahubog, si David kanang cheater sa iyang asawa, si Pedro liar butigon, si Pablo persecutor. Apa nga sa diin nga sila nagpakigbalik sa Ginoo, sila kinpatawad kag kinbaton sa Ginoo ang ila patawaran, kag nangin madinasigon sa ila pagtuo dira sa Ginoo. Kaya ang Biblia nagsiling sa aton mga abyanan, kung aton basahon sa Lucas 5 bersikulo 32. Lucas 5 bersikulo 32 siya nagsiling, wala ako magkari sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga mangasasala sa paghinulsol. Amo na ang karon ang mga abyanan ang panondom sa aton sa Ginoo nga dapat magbalik kita magayog-patawad sa iya sa kung bisan anuman ang aton background, sa kung anuman ang aton nabuhat ng kasalanan, kay siya mga kaabyanan ang handa sa pagpatawad sa aton. So, maraming salamat sa inyong pagpamati.